Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Gobernador naghingi sa gobyerno nasyonal sang 3 million ka dose ng vaccine para sa COVID-19 para sa Negros Occidental. Sa Dumaguete City, nagpositibo sa COVID-19, ginkawatan. Doktor nagpaandam nga base malatnan sa balatian ang kawatan. Sa Bacolod, masobra 200 ka mga persona, ginmultahan bangod wala naga-face mask kag wala nagasunod sa curfew. Power interruption, plano nga ipaisunod sa kaagahon sang Sineco. Kag sa Good Vibes, bulig sa mga nabahaan, padayon nga naga-inabot. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, kung inyo nabatyagan ang kabugnaw sa kaagahon, ginalauman nga mas mangin mabugnaw pagid sa madason nga mga inadlaw. Inisunod sa pag-asa nga nagsiling nga ini natungod nga nagapadayon man ang pagdapya sa northeast monsoon. Ang northeast monsoon ang nagadala sa winter winds gikan sa mainland China, rason nga may pila ka bahin sa pungsod makabatsyag sang kabugnaw gikan sa Siberian region suno sa Weather Bureau. Suman sa pag-asa, ang temperatura sa Baguio City ang gina-forecast nga magnubo sa 11 to 12 degrees Celsius. Ang Metro Manila maka-eksperyensya sang 23 degrees Celsius nga temperatura. Ini mahimo sa masunod nga 3 ka adlaw. May posibilidad nga mas mangin mabugnaw pagid tubtub sa Pebrero suno sa pag-asa. Sa Negros Occidental, may pila ka mga banwa kag syudad ang nag-post man sa ilang mga social media page sang kabugnaw sa ilang lugar. Sa Don Salvador Benedicto, nakabutang sa ilang page nga mga residente sa DSB ang nagapaligo sang kasubong sa kabugnaw sang iced water. May nakabutang man nga meme sa City Bridge nga page nga daw kasubong nga may yelo sa Baguio City. Samtang sa forecast sa pag-asa, mag-range sa 25 degrees to 31 degrees Celsius ang temperature sa Bacolod sa madason nga semana. Suno sa pag-asa, ang La Trinidad Benguet ang naka-record sa pinakanubo nga temperature sini nga tuig 9.5 degrees Celsius sang Enero 10. Sa number 9, Konseho sa Syudad sa Bacolod nagahingo sa Department of Justice nga usisaon ang joint venture agreement sa tunga sa Bacolod City Water District ug Prime Water Infrastructure Incorporated. Ang resolusyon nga unanimously ginpasar sa konseho ang gin-author ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga damlag pa nagpahayag nga madamo sang irregularidad ang kasugtanan nga ginsudlan sa Basiwag Prime Water. Sandig sa resolusyon, makabigay isa ka government-owned and controlled corporation ang Basiwa gani sa ranggid mausisa sang DOJ kun bala may mga ginhimo ini nga paglapas sa kasuguan sa pagsulod sa kontrata upod sa Prime Water. Sang tinalikdan nga Nobyembre 16, nagbulos sa pagdumala sa Basiwa ang Prime Water. May 60 na ka mga empleyado sini ang gin-terminate matapos nga gindeklarar sa Board of Directors nga redundant ang ilang mga posisyon pero wala sang jurisdiction ng konseho sa kaso sa ginpahalin nga mga empleyado sini. Sa number 8, sumugod sa madason nga semana, temprano pa pagasuguran sa Central Negros Electric Cooperative ang preventive maintenance sini agud to nga hindi maglawig sa isa ka adlaw ang scheduled brownout. Ini ang ginpahayag sang project supervisor kag acting general manager sang Seneco nga si Attorney Danny Pondevilla. Suno sa iya, mayara sa mga tion nga nagalawig sa halos isa ka adlaw ang scheduled brownout bangod sa ginapatigayon nga preventive maintenance sang Seneco sa ilang nga mga poste. Luyag niya nga kaagahon pa lamang sugura na ang trabaho sang ilang mga lineman samtang nagakatulog pa ang kadaman sa mga pumuluyo. Agud nga malipot na lamang nga mga inoras sa aga ang brownout. Ginatun-an man karon sa Seneco ang looping sa mga linya sini agud nga makahulap sang kuryente gikan sa iban nga linya
para hindi tuman kadamo sang panimalay ang maapektuhan sa scheduled brownout. Si Pondevilla ang General Manager man sa karon sang Northern Negros Electric Cooperative o Noneco. Siya ang ginabutang sa Seneco sang National Electrification Administration bangod on leave ang manager sini nga si Sulpicio Lagarde. Hindi mo ni malikawan ang maintenance nga dapat ma-burn out ka for the safety man sa aton empleyado. Sa nunay kung ginahimo ko, paubrahon ko empleyado kagahon. Masugod ka mo alas 4 kagahon tapos sa alas 8 sa aga para pagbugtaw sa tao may power na. Sa number 7, sa Talisay City, ginaligar katapos ang NPA nga may kaso nga murder kag frustrated murder ang nadakpan. Duha ka adlaw matapos ang report nga presensya sa New People's Army sa Hacienda Ambulong sa may barangay San Fernando sa siyudad sa Talisay kahapon. Tigayon nga nadakop sa area sang ang isa ka babae nga giladigar miyembro sang NPA. Nagapatigayon sang monitoring ang tropa sang 79th Infantry Battalion sa lugar sang ilang madakpan ang ginapatian NPA member nga si Rufa Baynosa. Natukiban man sang Talisay PNP nga si Baynosa ang may warrant of arrest sa kaso nga murder kag duha ka mga warrant of arrest sa kaso naman nga frustrated murder. Kabahin siya suno sa army sa mga NPA nga imbulbado sa pag-ambush sa mga sibilyan nga sakay sa utility truck sang Hulyo 2009 sa Tuboso kung sa diin 3 ang napatay kag 3 ang nasamaran. Detained na karon sa Talisay PNP si Baynosa. Possibility. We cannot establish unless we conduct DNA test siguro. Pero hindi niya inadmit. Wala. Well, sa mothers, kung siya man to or ano, it is unfortunate. May message to sa mga pa sa kabila, sa vlog. It is unfortunate na you have to choose between an infant and a revolutionary struggle, and that yet you choose to abandon a child and go on with your revolutionary movement. Sa number 6, 250,000 pesos nga balor sang alahas ang ginkawat sa baligyan. Suspect nga ginakabig notorious nga kawatan ang arestado. Gindakop sang kapulisan ang 30 anyos nga si Ronnie Arile nga ginakabig notorious nga kawatan sa syudad matapos ini ma-identify nga amo ang nagkawat sang 250,000 pesos nga balor sang alahas sa isa ka baligyan sa Dalan Carmona sa San Carlos City sang Martes sang kaagahon. Sunod sa pulis, na-identify si Arile paagi sa CCTV sang baligyaan nga iya ginsulod. Nakuha sa baligyaan ang alahas nga nagabalor sa 250,000 pesos pati na ang 4,000 pesos nga cash. Nabawi sa suspect ang cash kag siya ang nakuhaan pa sang anong kasashay sang ginapatihan shabu. Ila pa padayon nga ginausisa ang suspect kung sa diin ang alahas nga iya ginkawat. Kaso nga robbery kag paglapas sa Republic Act 9165 ang ginpasaka na batok sa kay Arile. Sa number 5, Mr. nga nagpatay si asining nga misis pinagi sa paglaslas sa asining nga liog ang nadakpan na sang PNP. Tigayon kahapon nga nadakop sang Kawayan PNP ang mister nga si Eduardo Mediona nga among suspect sa pagpatay sa iya mismo misis nga si Priscilla Miyerkules sang hapon sa barangay Yaw-Yaw sa Banwas ang Kawayan. Ang mister ang nagpatay sa iya misis paagi sa paglaslas sa iya siningaliog sa tubangan mismo sang ilang mga anak nga suno sa pulis bangod sang ila away angot sa paggastos sang kwarta sang mister nga sadto ginapadala sang misis sang siya nagatrabaho pa sa Manila. Sunod sa kay Major Luel Garingganao, hepe sang Kawayan PNP, ang sospek ang nakita nga nagapanago sa nabukid nga bahin sang ilaman lang sa gihapon nga barangay. Siya ang nagapanago sa lasang sunod sa pulis. Ini ang ginpahibalo sa mga residente sa otoridad, kabangdanan nga siya ang gindakop. Natukiban man nga si Eduardo ang isa man kaanay tanod sang barangay. Detained na siya karon sa Kawayan PNP kag ang iya pamilya o kanang pamilya sang biktima ang mapasaka sang kaso nga parricide batok sa iya. Sa number 4, nagapabilin si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Love Negros. Ini ang iya nga ginpahayag bilang reaksyon sa nagwa nga impormasyon nga nagsaylo siya sa UNEGA.
May impormasyon nga nagsaylo siya sa Unega para mahatagan sang ligwa si Anay Congressman Albi Benitez sa pagpapili bilang gobernador. Suno kay Lacson, ang Love Negros kagang Unega ang mayara sang coalition kag ini ang ginakilala niya kag sang katapo sang partido. Suno kay Lacson, bilang reaksyon sa among nga impormasyon nagapabilin ang koalisyon. But yes, I'm still with Love Negros. Kay in preparation ko, no, base madlagan si Kong Albi Governor. I think si Kong Albi should answer that. No. But no, the coalition is still holding very well, no, as we speak right now. Sa number 3, 235 tanan ka mga persona sa syudad sa Bacolod ang ginmultahan sa PNP bungod wala nagasunod sa minimum health protocols. Base sa record sa Bacolod City Police Office, humalin sa pagsugod sa tuig kag as of January 14, may 143 na sila tanan ka mga persona nga gin-issuan sang citation ticket bangod sa paglapas sang new ordinance. May 110 naman ka mga persona ang ginmultahan bangod sang wala nagagamit sang face mask. 5 ang wala nagasuksok sa face shield, kag 7 ang wala nagasunod sa social distancing. Base sa ordinansa sang syudad, kinahanglan nga magbayad sa multa sa City Treasurer's Office ang maisuwan sang citation ticket. May 693 naman ka mga rekurida nga ginpatigayon ng PNP, kag 450 ka mga random checkpoints sa nagkanilain nga bahin sa syudad agud mapatuman ang minimum health protocols. Sa number 2, COVID-19 patients sa quarantine facility sa Negros Oriental ang ginkawatan. Mga pagkabutang mahimo infected suno sa IATF commander. Ginkumpirma ni Dr. Leland Estacion, ground commander sa Negros Occidental Interagency Task Force, nga may COVID-19 patient nga naka-quarantine sa isolation center sa probinsya ang ginkawatan. Ang pasyente ang yara sa Tent City nga amo ang isolation center sa Negros Oriental LGU para sa pila ka mga COVID-19 patients sa probinsya. Ini ang nahamtang sa kilid sang Perdice sa Coliseum sa Dumaguete City. Suno ka istasyon, cellphone kag mga ID ang mga nakuha sa ginkawatan, pero siya nakakuha sang impormasyon nga nabalik ang iban nga gamit kag ang cellphone lang amo ang ginkawat. Posible suno kay istasyon nga infected ang mga gamit nga ginkawat sang kawatan bangod sa ini ang nakuha sa positive nga COVID-19 patient. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Domingo na natalana nga symbolic signing sa mga opisyal sa Rayon 6 para sa kinahanglanon sini nga bakuna kontra COVID-19. Natungod nga 70% sang kanamuon sa kinahanglanon nga bakuna ang igasalon sa gobyerno nasyonal, ginpahibalo na ni Governor Eugenio Jose Lacson nga 3 million ka dose sang vaccine ang kinahanglanon sa probinsya. Para ini sa 1.5 million ka mga Negrense o kung 70% sa populasyon nga target nga mabakunahan. Sa pagsinapol sa kay Secretary Carlito Galvez, ang vaccine czar, ginsiling nga hindi pwede mapuwersa ang isa ka persona para magpabakuna suno sa gobernador. Wala na lakip diri ang below 18. Bisan nabakunahan na sa gihapon, sundon ang minimum health protocols. Hindi pa man klaro suno sa kay Lacson kung ano kalawig ang proteksyon kontra COVID-19 nga mahatag sang bakuna. Sa bahin sang probinsya, mangin tingub ang pag-order gani ang mga banwa kang syudad ang mag-coordinate sa probinsya. So we will signify that the Negros Occidental will need 3 million doses. Na ba? All in all. Yeah, that's roughly 70%, mga 1.5 million individuals. It's not clear kung you're covered for the rest of your life, no? So parang just like the flu shots, every either every year or 5 years or something like that, no? So iniya, nobody is saying that you're forever protected. Sa Good Vibes, isa ka semana matapos naglunta na yung kaduha nga pagbaha sa Silay City, padayon sa gihapon ang pag-abot sang bulig gikan sa mga pribado nga individual. Ang iban sa ila, ang ila nga serbisyo, ang ginatanyag. Yaring report ni Romeo Subaldo. Buhi sa gihapon ang bayanihan spirit sa mga Negrosanon.
Duha ka sunod-sunod nga baha ang nag-igo sa probinsya kag matapos ang isa ka semana, wala pa nagakatak-an ang mga nagapadala sa bulig. Sa ancestral house sa mga Gamboa sa Silay City, wala utat ang pag-abot sa bulig. Ang ini nga motorsiklo kag tricycle naga-deliver sang sinako nga mga bugas. Gikan ini sa mga Silaynon nga nagatrabaho sa iban nga pungsod. Sa sulod sang opisina, masako ang tanan sa pagpamutos sa mga bugas, noodles, delatas, habon, shampoo, toothbrush, toothpaste kag madamo pa sang iban. Ang ini nga grupo, mga manunudlo sang Doña Montserrat Lopez Memorial High School. Ginpakamaayo nila nga itanyag ang ilang serbisyo sa pag-repack sang goods subong nga adlaw. Inibisan pa ang iban sa ila, makaduhaman ka beses nga ginpangbahaan. Bubos man ang bayo, basta ang gamit so pa do na saldo to iban no tawgid. Pero ma'am, today ari kagyapon dito sa father sa iban nga sila niya. Of course. Kay tungod Makaserve man ta sila kung sa mamula ning ito maagi. Ayo, nakabay kami kung paano kami kabulit. oo. And some other ways na pwede na. Since financially do, Oo man. Oo, okay so na yung at service. least ng service pwede na muna. Sunod sa nagalid sa mga volunteers nga si Carmela Arcolas Gamboa, humalin sang January 1, ini na ang ilang ginahibo sa kada adlaw. Wala man untat abi ang pag-inabot sa mga donations, gani ila ini nga ginapang repack, kag ginapang dulong sa mga pamilya sa mga nabahaan. People and groups nga biskan wala na kami gani. Una lang gid ang gipangayo ko sa January 1 tinapay kag manok kay tungod nga ang amo normal nga ginaubra is mapakaon kay kabugnaw gito sa January 1 kay gainulan plus katugnaw so amo to amon una gin plano and then after a while pagsulod sa manok ug pandesal tanan na lang donation nagsinulod na. Inabot So na. nangayo sila kung anong kinahanglan so we said ang mga kinahanglan gid sa adlaw like tubig pagka bugas sudan tapos subong nagsulod mga toothpaste toothbrush and everything na kung ano lang ang mga sobra sang iban ginapadala sa amon. Pag iba din sa nila ng mga lugar, no? O lain-lain, may iban pa ni nga from UK pa ginapadala sa mga family din nila and then ang family ng Gabakal. Sunod sa iya, ang iban sa mga nagapadala sa bulig, pribado pa nga mga kumpanya sa Metro Manila. Gani padayon nga ginabuksan ang ilang opisina para sa mga donasyon kag sa mga nagatanyag sa ilang serbisyo. Kay para sa iya, ang pagbulig hindi lamang pinaagi sa material nga bagay, ang pagtanyag sa oras, panahon kag serbisyo, isa man ka pamaagi sa pagbulig sa isig katawo. Barba mo to ganihan ba sa isa ka teacher, financially wala sila capacity nga magbakal sa mga kinanglanon sini nga mga tawo nga ginbaha man. But ang ilang gid nga ma-offer ilang nga time kag serbisyo. Tsakto na ruming, no? Inang, may nabasahan ko gani nga hambal nila ya, no amount is too small. So, kung ano buot sa imo, kung anong ara sa imo, amo nang pwede mo yan. Kag kumagambal kag bar bulig, bar hindi man siya dapat material nga bagay, di ba? Amo man nila imo time nga ginaspend dira kag imo nga pag voluntary work, dako na siya nga bulig sa isa nga mga tawo. Kaya na pasalamatan taman ning ang ining mga kasis ng tao, no? Kag kabay pa maka-inspire man sila sa iban pagid nga luyag man maghatag sana. O ikaw, ako, pwede bisan sino sa aton, pwede magtanyag sa aton nga bulig, hindi makilangan nga may kwarta ta. Kag amo yadto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!